Ginkumpirmar ni Police Regional Office o kon PRO6 Director Police Brigadier General Jack Wangki nga may 3 ka mga pulis nga ginrelieve sa ila pwesto matapos ginapahayag Nagabaton sang illegal gambling Payola. Suno kay Wangki, ang among mga pulis ang lunsay non-commissioned officers nga na-assign sa probinsya sang Aklan kag Negros Occidental. Dugang pa sang direktor, na-assign na karon ang mga ini sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit o kon RP House ang PRO6. Hindi pa sa karon mahingadlan ang among mga pulis uno kay Wangki kung sa di nagapabilin ang mga ini nga inosente samtang wala pa napamatud-an base sa resulta sa nagapadayon nga investigasyon. There are reports na they are receiving Payola. No? They're receiving Payola. And that's the reason why they were relieved and being investigated. And in fairness, kay hindi pa man natapos ang investigation, hindi man natin pwedeng ihambal ang mga ngalan nila din. Ginpayag naman ni Police Brigadier General Jack Wangki nga nagapabilin ang one-strike policy nga iyagin mando sa mga kapulisan sa rehiyon. Kag ini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.